Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Mr. Majestic for Men. Iyan ni siya ni Atrium Fragrance. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag extract ni parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit, kag makahang, kag makahoy. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? For the top, we have cardamom, plum, kag bergamot. Ang cardamom, pampakahang. Plum nga namit nga prutas, kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have white sandalwood, iris kag amber. Ang white sandalwood, oriental nga kahoy. Iris nga dupulbos kung simutan, kag amber nga pampainit. Kag for the base, we have tonka, cedar kag labdanum. Ang tonka dong matamis nga hilamon kung simutan. Tapos cedar, mahamot nga kahoy. Kag labdanum nga pampadalom. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dusod naman, bye-bye!